Radio News Team. Sa mga nagapanguna natin ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Western Visayas nakarecord lamang sang 53 ka kaso sang COVID-19 na kahapon nga adlaw. DILG Bacolod nagpanugyan sa syudad kag probinsya ang istoryahan ng pag-usar sang espas. Sa mga balita nasyonal, NBI ginpanumdum sa mga senior citizens ang angot sa love scams kag budol-budol. Pilipinas naka-record sa pinakamanubong aktibo nga kaso sang COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 24, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtila, pila na lang ka days sa Action Doors? 31, I think. 31 days na 31 lang. days to go until Christmas? Yes. Isa na lang ka bulan. Saulog na kita sang Pasko. Correct. Kamay na lang. Mga reminder again sa aton nga mga ihada kag ihado, galaw-galaw na dyan. Yes. Oo. Galaw-galaw na ka mga gawlat si Manino nyo, boy. Yes. Sa inyo nga mga it's the thought that counts. It's the thought that counts. Anong birtahan mo da nga daway mo na ginasirhanda? Wala nang sirang kita. Adjust ko. Kasi sudlan nga ni kato sa aswang da ambot si. Okay. Good morning na dira sa kay Eliezer Likayan, no? Sa kay Fritzy Lumabang, nakadali lang, Pedralta, no? Fritzy Lumabang Pedralta, kay Jacqueline Marino from Manila, Balot Tondo, Manila, no? Sa kay JR Pabalinas Panagiton, good morning man sa imo. Masito Fago, good morning man kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota, no? Kag kay Dennis Richard Tibor Roma. Lester Ray Benitez nag-send na naman another 200 stars. Wow! Salamat kid. Thank you so much. Advance Merry Christmas ka naman ba ni Lester? Yes. Thank you sa 200 stars. Ano ni sa 2 week? Ano ning may ari sa nga tayo ko ano? May ano siya? Kasi 2 weeks isang agasan. Oo. Hindi ko sure. Kuan yan, no? Salamat gid no sa kay Lester Ray Benitez. Kabay pa nga ining mag-December bla magdamo aton ni stars para nga makahimo kita project para sa makahimo kita bla sang bay may makuan kita ano man ang imuntag gift giving no? Sa mga oo. Para na sa aton nga mga ka-aksyon ate, dason gina-on ina ang microphone basta maghambal ikaw. Para nga mabatian ka bla. Kara. Sorry. Nalipat ka na, no? Kay Nalipat ako paano i-on. Charot. Sa kay Dennis, good morning dira sa imo, Richard Tibor Roma. Happy Wednesday mga Marisa. Ang mga Marisa, ano na sila ya? Nalipat ko. Kado kadamo. Kadamo mo kay ang Marites, Mari anong latest? Ang Marisol, Mari, ano ganing Marisol man?
Bot, sinayaw. Basta ang Marisol, si kumari nga pamasol. Muna. Kag Michael John Season, good morning mandara sa imo, no? Ana Sinoro, maing agaman. Athia Kim Iriman. Sakay Erwin Dicatoria Gonzales. Ang Marisa, goro. Marisa. Mare, may isa pa. Mare, may isa pa, kachismis. Ang Mariposa, ya. Ang Mariposa, may harap pa ginagawa. Nya, Mari, post mo na yan. Mo na. Muna sa. Ayala, dumas chismosa, kapasan sa ako. Hindi ko balita, special ni mong. Marisa, gali, Maris, may isa pa. Mare, may isa pa. Sige. Damo na siyang Marisa, ang makuha na, ang Marites, no? Ang leader, ginarila si Marites, gid. Sakay, happy everything to you all Philippines. Ay, oo. Siling ni body mo, Doc, nga you got needs. Ano ni? Maybe more than enough. Sige, anong kwan? Sige, good morning dra kay Buddy Matt Mayo, Dr. Matt Mayo. Sa kay Gabriel Medal. Sige, sa kay Che Zamora, maing agaman. Standby na kita sa mga balita lokal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na ng alas 6 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nakarecord kahapon ng adlaw sa manubo nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas. Sa din 53 lamang ka bag-o nga makaso ang narecord. Sa sining nga kaso ang Negros Occidental nakarecord sang 23. Ang siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Capiz may tagsyam. Siyudad sa Iloilo 6, ang probinsya sa Iloilo 4 kag Guimaras 2. Samtang 340 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 136,907 sang mga naka-recover na. Sa bago nga mga recoveries, ang Negros Occidental naka-record sang 274, Siyudad sa Bacolod 43, Siyudad sa Iloilo 12, probinsya sa Iloilo 7, Capiz 3 kag Guimaras 1. Ang Western Visayas may 53 man ka bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,918 sang death toll. Samtang aktibo nga kaso karon sa Orion, mayara na lamang sa 4,245. Nagpanugyan ang DILG Bacolod sa LGU sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod nga istoryahan ang travel protocol labi na sa pag-usar sa S-Pass sa mga traveler. Ini kasunod sang lainay nga o kung lain-lain nga protocol sang probinsya nga nag-require sa S-Pass sa mga traveler samtang Bacolod ang wala na sang siling requirement para sa mga fully vaccinated traveler. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Maridet Madayag, may mga LGU sa pungsod ang wala naman nag-usar sang S-Pass kaangay sang Cebu. Ginalantaw ni Madayag nga kung hindi parehas ang protocol, ini maghahatag sang hassle sa mga traveler. Nagpanugyan si Madayag sa duha ka LGUs nga istoryahan para ma-reconcile ang pulisa. Ginehemplo ni Madayag ang parehas nga protocol sa Bacolod kag Iloilo. Naglambot naman sa 649,000 ka pesos nga balor sa nasuspetsuhan Shabu ang na-recover sa duha ka persona. Sa duha ka bypass operation ng patigan sa Philippine Drug Enforcement Group, kaupod ang Criminal Investigation and Detection Group kag Police Station 4 sa Lapu-Lapu Street, Barangay Villamonte, Ciudad Bacolod.
Ang natakpan na Musanday Rafael Martir, 43 anyos, kag Janice Palo, 36 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Martir ang 7 ka dragko kag 7 ka medium kag 15 ka gagmay nga heat sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan Cebu nga may kabugaton nga 64 gramos kag nagabalor sang 435,000 pesos. 11,000 pesos nga buy-bust money kay iban pa nga drug paraphernalia. Nakuha naman kay Palo anom ka heat sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan Cebu nga may kabugaton nga 30 gramos nga nagabalor sang 204,000 pesos. Sunod kay Martir nga preso na siya sadto bangod man sa pagbaligya sa illegal nga droga, kag inako man sini nga pagkagwa sa presuhan nagbalik man sa illegal nga negosyo. Ang duha ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 4. Ginabulubanta 100,000 pesos nga balor sa kalitan ng gintugas ang sunog nga nagluntad sa Tortuga Street, Purok Banyag, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Sunod kay FO3 John Stewart Mondido, las 10:53 nila sang aga na bato ng fire call kag las 11:28 gindeklarar nga fire out. Dugang pa tag-iya sang balay amo si Wendell Bravo kag ginrentahan ini ni Ismail Nava. Palayag ni Mondido, ila pa ginaimbestigahan kung may kang tanan sa mga gas tank kag pag-refill sang butane ang rason sa sunog nga nagluntad. Sunog kay Mondido, hindi nagakadapat nga imoon gas o kung butane refilling station ang isa ka panimalay kag madamo sang tupad balay bangod delikado ini. Samtang napunggan ang kuntani plano nga extortion sa New People's Army sa mga politiko sa probinsya sang Negros Occidental. Sunog kay Brigadier General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade, may na-recover nga mga extortion letters sa mga nagkalamatay nga NPA sa engkwentro sa Barangay Kapitan Ramon, Siyudad sa Silay, kag Barangay San Pablo, Banwasang Manapla sa itong tialikdan nga mga binulan. Dugang pa ni Pasaporte, ang mga extortion letter posible ipanghatag na bangod sa naghilapit nga 2022 elections. Nagapati ang si Pasaporte nga may iban pa nga luyag magpangayo kayo apang hindi natuman kasupog bangod miila ini nga ginamonitor. Naghinyo man si Pasaporte sa mga politiko nga hindi pag-itolerar ang extortion sa baylo mag-report sa mga otoridad. Nakayo na ang nagmalfunction nga traffic light sa area sang Dalan, Burgos, Lacson, Syudad sang Bacolod. Ini matapos nga puro green ang nagwa sa traffic light sang Martes sang aga nga nagtugas ang confusion sa mga motorista. Sunod ka Police Major Roel Colanag, pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw, ililamang ginreset ang traffic lights matapos nga nagpilit ang control. Ginklaro ni Colanag nga wala sang wiring nga gintandog sa traffic lights, kundi ginreset lamang. Dugang pa ni Colanag, apektado ang mga traffic lights sa syudad sa tion sang pagulan kag brownout, pero nagpasiguro nga may traffic enforcers nga gilayon nga gina-deploy para magdumala sa lakat sang trapiko. NBI ginpanumdum sa mga senior citizens ang angot sa ginatawag nga love scams kag budol-budol. Samtang Pilipinas nakarecord sang pinakamanubong aktibo ang kaso sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin.
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account kuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account kuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account kuni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health. Sa Amador family ko no, sa Hacienda Carmen, Barangay Granada. Sakay mama kag papa kuno ni Gabriel sa family medalye sa Cadiz. Good morning. Renido Aldea watching live from Hinobaan sa Manalimsim. Kay Teresa Linaha Kayaw. Ano siling ko ni Doc Mayo ni man, you got the love that he needs kuno. Ano nga? Yeah. Hambal ni Doc Mayo kuno sa ako niya, you got the love that he needs. Maybe more than enough. Ano man? No, kadalom sang Andy Saludares. Ngapita kuno sa kapihan ni Chay Tuding sa Purok 1, Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Sige. Sa mga kapihan dira, mga pagpangapid dira mga ka-aksyon, ano? Do ka nami amo ni oras pangapigin man action doors, no? Bako gani ba inom anay alabaab tubig before ka mangapig. Ti wala pa man no, gan news pa ta. Karon ang balag dugay-dugay. Kay Eddie Laus kag kay Nanay ni Isabel sa Victorias. Si amigo na to na One Ball Gallo kag si Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Yes, good morning. Good morning. And the RG Boys. Good morning RG sa inyo. Boys, yes. Kay Melchor Melos, good morning sa inyo, sir. Regards na kay Ma'am Maria Luisa Melos. Kay Bia Jonathan, good morning man sa imo. Philip Isulat, good morning. Dara sa may Buen Retiro, Talisay City. God bless. Maria Teresa Opelenia, Annalyn Abanto Belanggoy. Good morning man. Dara sa may Barangay Carolan, Cabancalan City. Oy, may ngaga dara sa inyo. Kay Sir Rupert Gallo, good morning sa akong pinalangga nga brother. Ay, kalay. Si Tito Romel Gallo. Nga nag-jogging sumunguro sa SM na naman.
Asa SM siya? Ah, nasa Asa jogging. palibot sang... SM. Hindi mo isasulod sa SM. Ganito ka mudlay, masulod siya sa SM. Sirado pa man, dito siya mag-jogging. Para sa gwa lang eh. Ate siya, mana na pag jogging Tito Romel, halong yung imo shoes. Tinawa mo na ito galing yung bilin ko, dalom. Ang wili mo to? Oo, nakuha ko na to. Very Nakuha ko to, good. yes. Oo. Kay Bayan Eduardo Jr., good morning man. Florencia Villacampa, good morning. Mami Ems, good morning sa imo, Mami Ems. Yes, good morning, Kamusta ang kagawan. birthday ni Toto Hans, Hans ang tawag niya. Sa akon kasin, Aksyon boy, si Ivy Marie. Teacher Ivy, good morning sa imo. Di mo na Siya ni teacher. upload ko naglagaw. Di mo na sa nga teacher ya? Dito sa kwan. Pakaisa ko, Pakaisa Teacher mo. Ivy. Dito sa Misayap. Yes, sa Mindanao. Amo to siya nakita ko, linin ko sino ni siya yaw. Siya Kasin na. mo. Kasin ka siya. Pagbalik kay Obraga, tinumpok ang Obraga. Kasin mo gali, another Yes. beautiful member of the family. Yes, another. Good morning, no? Kay, sino si pa? Go. Si kay Phil Alonsagay, dito sa Tokyo, Japan. Good morning, man. Yes. Kay Edwin Miranda Sr. Good morning, man, sa imo. Nga nagalantaw man subo. No? Dira sa may Minuyan, Mursya. Kay Bert Baez, may agaman. Helen Esco Sarita. Kay IB Marie. Amo na siya, si Ivy Marie. Muna isang kasin mo. Yes. IB Marie. Cabatu. Anong sayo? Annyeonghaseyo. Anong sayo? Korean fanatic. Ini siya nga daan. Ano nga din sa ba't magkano yung sayo? Gano'n? Ganon din sa'yo. Ganon din sa'yo. Anong sayo? Ganon din sa'yo. Anong sa'yo? Ganon din sa'yo. Basibla ibanta ni sa Korea. Wala. Benji Bernardes, dira sa Hacienda Carmen, Binalbagan. M. Saboso. Pakita ma-celebrate birthday ni Toto. Siyempre, expected ka mo. Buto moro pa. Ay, lain. Lain, gali. Sana, all. Kakauna Ay, ko ano si oras, Nick. boss? Hindi pwede PM na kung ano oras. Hindi mo gijaya, no. Ate, basang kasin ko. Hi, Aksyon boy, oh. Hello, IB. Pamanis siya ng single pa? Since okay. birth, Aksyon boy. Since birth? Yes. Never single been since birth. kissed? Never been touched? Single gani, since birth gani. Since birth? And forever? And hopefully not forever. Ay, hindi ba? kabay pa. Hopefully not Amo lang forever. siya ka-focus sa iyang career, Aksyon Yes, boy. very good, very good. Yes. Kaya how old is she? 1996 siya eh. So, 25. Ate, 25. Magulang kasi iya. Yes. Okay. Kaya sila niya batch ang ako niya manghod. Okay, that's why nga magulang ka. Yes. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning mandra sa imo. Kag sa mga ka-action naton, share kita sa aton nga live broadcast no, sa FB. Thank you so much. Sige. So, Baez Bert, amo na si Sir Baez sa New Zealand, no? si Lester to ya. New Zealand. New Zealand. Auckland to ya. Auckland si Kwan si Lester eh. New Zealand si Bert Baez, New Zealand. Anong namin sa New Zealand? Baka. Fresh milk, Aksyon boy. Ato wala nambal ko si Auckland. Auckland. Ang ginambal mo na guro nga chocolate, Switzerland na guro. Nasa Kaduma New sa Zealand Nobel. mo mana. Mo mana. Sige, okay na kita. Standby na sa aton nga mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Tuni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, ang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpanumdum ang NBI sa mga senior citizens nga mag-andam sa posible love scams kag budol-budol nga karon marata sa tunga sang pandemya. Suno kay NBI Cybercrime Chief Victor Lorenzo, nagsaka sang 100% ang mga cybercrime cases nga report sa ilang departamento. Bangod nga mga tao karon may mas malawig nga tiyon sa online. Suno sa NBI, ang mga biktima sang love scams ang nag-aanto sa isang kaperdihan halin 1 milyon tubtob 17 milyones pesos. Duha man ni Lorenzo, ang mga suspect ang masaming mga dumuluong kakalabanan ng mga target nila ang mga retired senior citizens. Nagpanugyan si Lorenzo nga maghimo sang tikang para mag-validate bangod dula man nila ginahambal nga mga tawo nga luyag magpakig-abyan online ang mga scammers. Na-record sa ang Pilipinas ang pinakanubo nga aktibo nga kaso sa COVID-19 subong nga tuig 2021 sa virtual press briefing ginpahayag ni acting spokesman kay Cabinet Secretary Carlo Nograles nga manubo na sa 20,000 ang aktibo nga kaso sa virus sa Nobyembre 22 sa diin yara na lamang sa 19,798. Ulihi nga naka-record sa Pilipinas ang manubo nga aktibo nga kaso sa tung Hunyo 18, 2020 sa 19,798 ka aktibo nga kaso, 56.6% diri ang mild, 4.6% ang symptomatic, 5.6% ang critical, kag 13.3% ang severe stage. Ginpahayag naman sang Freedom of Information Advocacy Group nga Right to Know Right Now Coalition nga may 5.12 bilyones pesos nga wala pa nabayaran nga buwis ang Pharmaceutical Corporation sa 2020. Ini ang base sa tax audits ang grupo sa mga certified public accountants nga tax lawyers nga diskubre bangod sa mga opisyal nga dokumento ang in-file sa Bureau of Internal Revenue, Securities and Exchange Commission kag Senate Blue Ribbon Committee. Bangod sini nanawagan ng grupo sa BOR nga imbestigahan ang family para sa over-declared cost of goods by 50% kag posible tax deficiency nga 30%. Suno sa Right to Know Right Now nga koalisyon ang parehong accounts ang prima facie evidence para sa posibleng tax evasion nga kaso sang family. Ginaprobahan sa Senado ang ginadusong nga 2022 budget sa Department of Transportation o DOTR kag sang ila attached agencies.
Ang Senate version sa DOTR budget para sa 2022 ang manubo sa masobra 33 bilyones pesos ang sa ginaduso sa executive branch kag mas manubo man ini sa 1.5 bilyones pesos sang sa ginaduso nga budget sa idalom sa General Appropriations Bill. Ang nasambit nga budget ang igalokar sa madamo nga priority infrastructure projects nga nagalakip sa 6 ka rail projects, 18 ka airports, 46 ka ports kag 8 ka road projects. Nalakip man sa budget ang 439 milyones pesos bila additional subsidy sa kaap ang 1 bilyon ka pesos para sa konstruksyon sang Bukidnon Airport. Ginaduso naman ni Senator Win Gatchalian himuon mandate ang tandem vote para sa pagpili sa presidente kag vice presidente kada eleksyon. Ginbahin ni Gatchalian nga panahon na para amindahan ang konstitusyon kag sundon ang ginapatuman sa Estados Unidos sa pagboto sa presidente kag vice presidente para masiguro nga ang mapili nga duha ka pinakamataas nga opisyal sa pungsod ang magkaalyado. Paatag pa sa senador, dapat parehos ang plataforma nga ginaduso sa presidente kag vice presidente para mapabilin nga solido ang pagdumala sa administrasyon. Sunod kay Gatchalian, sa amo sini nga pamagi magabase sa plataforma ang pagpili sa mga masunod nga leader kag indi personalidad lamang. Nanawagan ang Makabayan Block sa Kamara nga usisaon kag imbestigahan ng pagpamomba sa water cannon nga aksyon sa China sa Filipino supply boat sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Inipagi sa ginfile nila nga House Resolution number 2370 kag suno sa partido obligasyon sa Kongreso nga ipasiguro nga intact ang territorial integrity, ginakilala ang ginarespeto ang lokal ka international law subong man ginaproteksyonan ang economic rights ng tao. Ang Makabayan Block kinabugusan ng Bayan muna representatives Carlos Zarate, Ferdinand Gaite, kag Eufemia Colyamat, ACT Teachers Representative Franz Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas, kag Kabataan Representative Sara Elago. Good morning lang dra kami ngoroton Maui Akol Kanyada kag Torko Jungko kag sakay Nicel Fabol kag Noel Ama. Inyo ginamatian ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!